Wala pa nakabangon ang pungsod sa halit nga gindulot sa Bagyo Tino, may ginapaabot naman nga mas mabaskog pa nga bagyo nga pagatawgon sa Bagyo 1. Gani nagdeklara na si Presidente Bongbong Marcos ng State of National Calamity. Si Julius Bilacaol nakatutok. We will declare a national calamity. Bangod sa pagdeklarar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa State of National Calamity, mapadasig na kuno ang pagpagawa ng pondo para sa bulig nga ihatag sa mga nahalitan sang Bagyo Tino. Mapapabilis ang ating procurement so that we don't have to go to the usual bureaucratic procedures and we can immediately provide assistance to the victims of the storms. Nagpagawa man ang Office of the President sang 760 million pesos para sa halos 40 ka mga local government unit nga naapektuhan sang bagyo. Lakip diri ang Iloilo Province nga makabaton sang 50 million pesos. Upod ang iban pa nga mga probinsya sa Visayas kag Mindanao. Magluwas sa epekto sang Bagyo Tino, pagpanghanda man ang pagdeklarar sang State of National Calamity para sa Bagyo Uwan nga posible mangin super typhoon. We are also doing everything that we can para ma-anticipate at makapaghanda tayo ng mabuti dito naman sa parating na Typhoon Uwan. Ang Office of Civil Defense nagpaandam na sa ginalauman nga madamo nga maapektuhan sang Bagyo Uwan. Posible kuno mangin 1,000 ka kilometro ang kalaparon sang uwan kung mangin super typhoon na inibuwas kag magigo sa Luzon. Ginhingyo man sang Department of the Interior and Local Government ang mga local government unit nga panghandaan man ang palabuton nga bagyo. Dapat kuno naka-standby ang mga emergency response team pati ang mga rescue units sang kada LGU. Yara sa Code Blue Alert status ang Department of Health. Buot silingon, may dugang nga health personnel nga ipadala sa mga evacuation center kag temporaryo nga ginatiniran sa mga ginalitan sang bagyo. Handa man sila nga manghatag sa mga LGU sa mga bulong, medical supplies, pati mobile response teams. Mas padasigon man ang koordinasyon kaangos sa emergency response pinaagi sa ila operation center kag health emergency management staff. Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.